Sa nagapong nga balita, malaba nga pila sa mga pasahero na eksperyensyahan sa Parola Wharf. Guimaras Island Transport Multipurpose Cooperative wala makakomply sa requirements ro sa Marina 6. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Parola Wharf sa Iloilo City. Zen! Kim, kulang ang unit sang fiber boats nga nagabiyahe diri sa Pantalan padulong sa Hordan gani ang mga sumalakay nagakaatrasar. Makitaan sa video ang malabang pila sa mga pasahero sa Parola Wharf padulong sa Hordan Guimaras kahapon sang hapon. Madugay ang paghulat sa mga pasahero antes makasakay sa fiber boat. Ang ining nga sitwasyon ang kinaandan lang sa tion sang Semana Santa kag Manggahan Festival. Apang subong na eksperyensyahan sa mga sumalakay. Inibangod wala nagabiyahe ang 4 ka units sang fiber boats sang Guimaras Island Transport Multipurpose Cooperative. Tunod sa dispatchers ng kooperatiba, 7 ka fiber boats subong ang nagabiyahe. Sa mga wala nagabiyahe, 3 wala ma-renew ang pila ka requisitos kag isang naka-dry dock. Ruling-ruling, nasa ulat na magduwan lang sa bilit ko sa unit para naglargaw na sa tanin mo request naman sa request lang para hindi lang mas piyak. Kaya piyak man doktor lang damo ko sa hero mo. Andrea ko ngapon malang. Dugang pa sang dispatcher, kung peak hours man lang, nagadugok ang mga pasahero. Base sa pahayag sang Maritime Industry Authority Region 6, lakip sa mga rekisito nga wala makakomply ang kooperatiba, amo ang Standards of Training, Certification and Watchkeeping, Safety Management Certificate, kag iban pa. Damo siya safety nga inspections, may ara annual inspections, and ang iba na timingan nga dululungan expired ila documents. So amo na nga do 4 gini na ka vessel subong, tapos ang iban may for compliance, ang iban due for dry docking na. Para sa estudyante nga si Mark, mas maayo kung tani kung bastante ang fiber boats agad hindi maatrasar ang ila biyahe. Sige. Tayo ko yan, para hindi mayawan ng pasiro ulat Nakigsapol na ang Hordan LGU sa Marina 6. Nagpasalig ang ahensya nga padasigo ng proseso sang renewal sa mga vessels ng kooperatiba sa tion nga makakomply sila sa mga dokumento. Kim, ginapangabay naman sang Marina 6 ang mga kooperatiba kag operator nga tempranuhon pa ang pag-comply sang requirements agud ma-renew gilayon ang ilang mga dokumento. Kim? Madamogid nga salamat, Zen Kilantang Sasa.